Ginakabig ni Vice Mayor Love Baronda nga isa ka dako nga achievement sang Iloilo City Council nga makahimo sa mga legislation kag ordinansa nga nagasabat gid sa mga kinahanglanon sa mga pumuluyo sa syudad. Sa interview sa Bombo Radyo, ginpahayag ni Baronda nga sa sulod sang 6 ka bulan niya iya pagpungko bilang vice alkalde, nakita niya ang dedikasyon kag pagtinguha sang tagsa ka miyembro sang Iloilo City Council sa pagpasar sa mga ordinansa nga nagabulig sa komunidad. Sunod sa vice alkalde, isa sa iya ginapadayaw amo ang iya ginapasar nga mga ordinansa kaangay sa volunteer program para sa mga kabataan kag mga senior citizen nga kinahingadlan nga mangin aktibo nga kabahin sa komunidad. Naibaluan man nga naghatag sang privilege speech si Baronda nga nagaduso sang paghatag sang incentives sa mga senior citizen agod hindi mabudayan sa proseso sang pag-avail sang ilang mga benepisyo. Sunod sa iya, ini nga ordinansa ang ginalauman nga mapasar sa tuig 2026. Duwang pa ni Baronda nagalaom ini nga sa basurod nga tuig mangin mas matinlo kag mas nagabugos ang unity sang City Council hindi lamang sa majority kundi pati sa minority agod mapatuman ang nagakalain-lain nga proposed legislation sa piyak nga bahin. Nagalauman ang vice alkalde nga mapasar pagid ang iba nga ginaduso nga mga ordinansa nga ginalantaw nga mangin dako nga bulig sa kaayuhan sa mga pumuluyo sang Iloilo City. Sa masunod nga tuig, I hope nga may ara sang unity ang ato ni City Council nga hindi lang sa majority kundi ang mga different legislations man sang minority ilang man pamatian kag hopefully isuportaran. Ang sang nagligad lang week naghatag ako sang privilege speech regarding sa aton nga mga senior citizens nga tani mahatag na ang ilang mga incentives nga hindi sila pabudlayan sang proseso. So I really hope nga mapasar ini siya for the next year kay isa ini siya ka dako nga regalo nga mahatag naton sa mga senior citizens.